Pagkasunod nga adlaw, ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung ginayuti ay ginaubo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo
sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sila ton pag-ong nga sugwilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Tuto, nakita mo ang akon radyo? Wala, Lula. Nagsulod lang ko sa kasilyas kaina. Gintungtong ko lang diri sa lamisa ang akon radyo. Wala na diho? Base ginulam ni Lolo. At sa balkon la, nagapahangin-hangin. Ay, di, kanami sa iya Ginguba niya ang iya radyo. Tapos, ang akon radyo naman niyang gingamit ya. Kuhaon ko to kay Lolo la. Oo, akon to yan no. Ginguba niya ang iya kag. Aring iya radyo, apo ho. May ginpamatian lang ako nga balita. Tapos, ibalik na ni kay Lula mo, ha? Oo, Lo. Lo, hindi mo pang ipakayo ang imo nga radyo, haw? Ugaling na lang apo ko. Kay basi kung may mapaskwaman sa akon sa bagong radyo, mahulat-hulat lang ko, Hulat lang, Lo, Mapaskwahan ka gina. Pati hilang ko balalo. Merry Christmas, Lolo Ining. Aring regalo ko para si mo. Ay, abaw. Do ka balo na ko kung ano ang unod sa regalo mo nga inisakon to. Boksi lang, Lo, para nga makita mo. Abe? Ay ba, bago nga transistor radio. Bawa po, salamat gid. Nanamian gid ako sa regalo mo sa akon. Halungan mo ginang hindi maguba, Lolo, ha? Wow! Si Lolo mo lang ginregaluhan mo sang bago nga transistor radio? Kay sila ni Papa, okay pa man ko nung imo, Lula. Luyag ko yan nga bago man ang akon. Ate, sige lang la. Pabalong ko si Papa, nga gusto man ang bago nga radyo. Ina ba lang may malaba nga antina? Para klaro gid ang mabatian ko nga music sa radyo. Ay, abaw, apo. Salamat, gid ha. May bago na ko nga radyo. Makita ta ka nga malipayon, la. Malipay man ko na dayon. Ay, sus. Amo lang niya kanabaw sa akon kalipay, tuto. Ano ang plano mo sa hanggahan mo nga radyo, la? Kung luyag mo, imo na lang hampangan mo Kolektahon ko lang nila. Para kung magdako ko, may pakita ko sa mga bata ko nga handumanan, halin sa inyo.
Toto, ari nga akong daan nga radyo nga naguba kay nahulog ko sa salogo. Anon mo nihaw? Kolektahon ko lang, lo. I-display ko lang sa akon kwarto. Upod man sa radyo ni Lola nga ginhatag sa akon. Hamo bala. Pero apo, hindi mo na lang pag-usikan sang tiyempo kung kwarta nga ipakayo ang akong radyo, ha? Ha? Nga man, lo? Basta, mas maayo na lang nga wala ka sa mabatian nga bisan ano sa radyo nga ina. Death anniversary naman ni Lolo Ining ko. Natuon gid sa adlaw sang Paskwa. Halos 15 katuig nang nagligad sa madula siya. Pero ara sa gihapon nga akong dako nga kahidlaw sa iya. Amon na ning radyo nila nga duha ni Lola ang makalingaw sa akon. Apang nga ay hanagambal si Lolo. Nga mas maayo na lang nga hindi ipapakayo ang guba niya nga radyo man. Daw curious na gidakukon nga amo. Lolo Ining, may luyag lang ko nga tukibon ah. Tuguti la ako nga ako mismo ang makayo sang radyo mo. Toto, abi, untatin ana ay ginabuhat mo. Kaina pa ako nagapanawag sa imo nga makaon na ta. Nagapabungol ka lang imo ya. Dali lang ko katapos, ma. Hindi maayo nga ginapahulat ang pagkaon sa lamesa. Sige na lang gani. Padayunon ko lang pagkayo sa ni karon kung tapos na ko kaon. Luyag mo galit sang radyo. Tani, nagmakal ka na lang sang bago, kay may sweldo ka naman. Ma, handumanan ko ni kay Lolo. Amo ni nga luyag ko gid niya makayo. Jutay lang ang suloldahon, okay na ni siya dayon. Bayain na daanay. Dali na, makaon na ta. Mayo, kay nagaandar pa ang radyo ni Lola sa gibutangan ko sang bago nga bateri. Ginapananaw ko na lang ang mga yuhom niya samtang nagapamati sa music sa radyo niya. Kay nahangpan ko na kung ano ini kadako ang kalingawan para sa iya. Anay ka bala. Kay isaylo ko anay bateri sa radyo ni Lolo ngaging kayo ko. Ang gusto yan ni Lola nga pamatian sa radyo niya, music. Samtang kay Luluya, balita. Anay ka bala? Kay takot kong bateri sa radyo. Nan, ara na. Natakot ko na. Abe, pandaron ko ang power sang radyo ni Lolo. Bah, nag-andar ang radyo ni Lolo? Apang nagahagong na? Lison ko abing tuner. Mangita ko sang frequency nga ma-pick up niya sini. Ba? Wala gid siya na pick up nga frequency sa FM kag AM ba? Ay? May problema siguro ang antina siniya. Amo naman yung kayuhon ko ha. At least may power ng radyo ni Lolo. Natapos ko na kayo ng antina sa radyo. Abi, tilawan ko na nga pandaran ng liwat.
Mayad to ang balita sa sininga adlaw, dire sa Sagrak Balita. Ang inyo Sagrak nga tagbalita, Sagrak Tra. Wang, buwa ka namin isang radyo ba? Nagasagrak lang. Pero may ideyahan ko lang niya. Para nga hindi na magsagrak pamatian. Tuod ka? Napaandar mo ang daan nga radyo ni Lulo mo? Oo, ma. Nag-andar, gid man sa katapusan. Maay kong subong sina. Napuslan mo ang kurso mo sa pagkayos ng radyo. Minor man lang, guba, ma. Gamiton ko ang radyo ni Lolo kung mamati ako sang balita. Ang iba niya katubo mo, high-tech ng gadget nga ginagamit. Ikaw yung mabalik ka sa dumaan? Kung sa bagay, palariho man lang na mga balita nga mabatian mo sa radyo man o kung telebisyon. Mamati ko bala sa radyo. Pandaron ko naman ang radyo ni Lolo. Basi makabati ako sang balita. Kagyari ang nagabaga nga mga balita. May nagluntad nga isa kadako nga sunog sa Estados Unidos nga tugas ang ginatawag nga wildfire. May mga bombero nga malubha nga nadisgrasya samtang nagapatay sang kalayo. Ang tanan nga mga residente sa lugar nga ginlamon sang kalayo, luwas na sa katalagman sa evacuation center. Kagamuyad to ang nagabaga nga balita diri sa Sagrak Balita. Wala. Sa liwat ang inyo May tagbalita. sunog naman ka nagluntad sa US. Sagrak. Kakululba ba? Ano nga wildfire sa US man? Wala man naging balita sa TV. Ha? Paano nga sa radyo gin balita? Tapos sa TV wala? Do posible mo na, ma? Hay, ulihin na siguro sa balita ang sa TV eh. Tuto, nakabalita ka? May natabo nga wildfire sa California. Inilanggid nga adlaw. Tuod ka, ma? Inigid lang adlaw? Oo, ginbalita sa TV. Kung ano ang balita nga nabatian mo sa radyo sa nagligad nga adlaw, amo palang sininatabo nga adlaw. Bay, ano? Ano man tong balita sa TV man? Nga mo pa lang niya nagluntad ang sunog. Samtang duha ka adlaw na ginbalita sa radyo ni Lolo. Pandaron ko liwat balang iyang radyo. Pinapandaman ang tanan nga mga ginikanan nga hindi gid pagpabayi ang inyo mga kabataan. Agod nga wala sang may malain nga matabo sa ila. Ano man itong balita man? Wala na ito sugpon? Nagasagrak naman tayo ng radyo? Ay, kung hindi ka na magbalita, ati, hindi eh. Ma, upod ka bala pagpamati sa akong sa balita sa radyo ni Lolo? Ay, sus nga ginaawat mo gid ako man, nga makita ko man inagihapon sa TV. Basta lang bala, ma? Updi lang ko bala? Ay, sige na lang gani. Ay, ano tong ibalita sa radyo ni Lolo mo man? May nag-abot nga mabaskog nga kalamidad sa iban nga bahin sa Pilipinas? Wala man na nabalita sa TV? Husto ka, ma. Apang maghulat ka lang. Makitaan mo din na sa balita sa TV. Ano? Paano? Basta lang bala, ma.
Tuto, husto ka. Ang malain nga balita nga nabatian ta sa radyo. Natabo subong nga adlaw. Ginbagyuhan ang iban nga bahin sa Pilipinas. May nagkalamatay sa baha, kag sa landslide. Ay, hindi maayo ini. Amo na gani, ma. Ginpabati ko gid ikaw. Kay may mga malain nga balita nga mabatian ako sa radyo ni Lolo. Apang nabalita ini sa TV, duha ka adlaw pang nagligad. Ay, ang radyo ni Lolo mo. Ma, hindi lang ni basta nga nahulog sa salog. Posible nga nabuyan ni Lolo sa nakabati siya sang malain nga mga balita. Ay, Toto, isa lang ang dapat mo nga buhaton. Hindi ka na magpamati sang balita sa amo nga radyo. Lolo Ining, nahangpan ko na. Kung nga mas mayo pa, nga hindi na lang pagkayo ng imo radyo. Tungod kung ano man nga ginabalita niya sini, nagatuod ini, matapos ang duha ka adlaw. Nagapalinindog ang balahibo ko. Hukson ko na lang ginang bateri sang radyo ngayon eh. Bugtuon ko man ang iban nga mga wiring sini. Ma, nahukas ko ng mga bateri sa radyo ni Lolo. Ay, maaay kong subong sina Tuto. Apang sanghana ko nini nga patyon, ma. Hinali lang nga may naghambal sa radyo. May nagluntad ko nga isa kadako nga ginamo sa iban nga pungson, ma. May gira naman. Ay, hindi. Oh, Diyos ko. Kabay pa nga hindi mang matuod kung ano man naging balita sa radyo, Tuto. Ay, gani, siguro hagid ha? Nga hindi na mag-andar ang among radyo ni Lolo mo. Oo, ma. Idiyahan ko gid. Nga hindi na gid makandar pa ang among radyo. Tub-tubsan o. Tapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental ginagabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon kapis, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Nakahibalo
Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa
isa ka pamilya importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Mando, sang kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Oh, hala! Wala man lang gali siya sang may kinhimo. Ay, tumakadlaw ko, Isa ka page lang nga introduction. Matuod nga wala sang sala. Apang, halos 7 ka oras siya nga nag-atubang sa computer. Amo lang ning nahimo niya. Hala, ako pa kuno ang tanga. Isira ko niya. Siya
Kaya lang yang may mataro nga mag-enjoy, how? Magwa man ko eh. Manawag ko bala sa reception. Mamangkot ako kung anong dapat nga i-get up ko. Salamat! Bye! Beach party get up ko, no? Mapabanyo ko kag mag-shower. Dason, mapili ako sang suksupon ko. Suksukon ko ang itong nga two-piece bikini nga swimsuit. Maayo ini kay do indigin man bastos lang tawon. Kag sandukat man ang pangibabaw. Kag panty style man ang idalom. Sampawan ko lang ini sang tie-dyed nga bayo. Ang swimsuit panigana lang ini kung kinahanglan kid. Kinapyaran ko nga pulos mga turistang ari diri sa resort. Kag ang mga putian nga daan kung mamayo, bigay tudugid. Basi bala kung out of place ako how? Kung ano gid man, ang akon bayo, buhaton ko na lang sarong Dason, antes ako maglakat, mang spray ko sang jutay nga pahumot. Magsala. Ang mga tao diri, pulos kinaka-swimsuit. Samtang nagainom ka nagasinaot. Ay, anay ka bala, kay makadto ako sa CR. Ubahon kong bayo ko. Kagdason, ihigot ko ini sa akong hawak. Ay, dason, pangitaon ko si Alden. Basi ko nag-interview siya sa mga bisita. Hindi ko yung gusto nga mamiss ina, no? Leticia's Resto ba? Kagda mabudlayan akong makita si Alden. Ang maayo pa, ma-order nila ako sang beer. Okay lang kung medyo mahal. Kiti, sabat man ina ni Mr. Chan ang among expenses. Kanamis ang kabugnaw sang beer, Can I buy a drink? No, thanks. I already have one. You're brown here, right? No, I'm just here for work. Can I ask you some question? Oh, sure. Why not?
Magamit ko ini para sa akong website. Naungkot ako sa kaugalingon ko. Ilabi na kay Tansya. Kaya na, hindi ako makakonsentrate sa trabaho ko. Tukod nga tupad kami nga duha. Kaya hindi ko man inimahambal sa iya. Ibasi kung maakid naman siya. Isa pa, kaya na, daw tama sa iya kaseryoso. Samtang nagkaobra siya. Samtang ako, nagatulok lang sa iya most of the time. Kung natalapangdan ko, kanami gali sa iya mga mata. Kanami sa iya manipis ng mga bibig. To kanami halukan. Gani sa baylo nga magtrabaho ako, nagatulok na lang ako sa iya bilog nga hapon. Gani isang natalpangdan ko nga dulong na. Nagdesisyon ako na magkadto diri sa Leticias. Basi ko makakuha ko sa ideas. Kag ginapangamuyo ko na malimtan ko ang mga bibig ni Tansya. Ay, kaya man daw napaskil ini sa utok ko eh. Ano ba natabo sa akon man? Oh, uy, ubos na galing ginainom ko nga beer. Mabakal ako liwat. Bah, saunan. Do pamilyar sa ako ng buhok sa babae ngayon na. Si Tansya ayan ina? Hindi siguro ah. Kay kasiksi sa iya yaw. Manay ka. Ano abi kung palapitan ko siya? Gusto? Anay ka bala. Ari na ako malapit sa iya. Bah, siya matuod. May kambal sa nga teenager nga kanon. Ay, anong buot silingon niya? Nagatrabaho sa nga isanon? Kag wala ginagpahibalo sa akon? Ari mo giday. Tansya! Ano? Tapunan kong tukan ko. Kaya daw inigid ang ginatulog niya. Ba, gintabunan niya sa hinali ang tugan niya? Anong ginabuhat mo diri, ha? Nagatrabaho. By the way, Ethan Acosta. Hi, Alden Acosta. Alden. Just call me Alden. Your boyfriend? Of course not. She's my maid. By the way, nice meeting you both. I gotta go. Ano gid ba lang gusto mong pagwaon, ha? Nagatrabaho ako diri, apang ginasabutahe mo ako? Ano kay wala ka pa sang nahimo? Ano? Ano nga wala sang nahimo ang buot mo silingon? Oh, hindi.
Basi kung ginhilabtan yung computer ko? Oh, animal. Doon na batsagan kong paginaling nga pagpalangulas ang guya ko. Oh, shit! Oh, naakig ka? Shit! Shit naman! Dira ka na gani. Madali lang. Kinuyatan niyang kamot ko. Nga aging hilabtan mong computer ko. Wala pala. Oh. Ano pala ini? Samtang nagatulog ako sa nawang niya. Nadulang ginabatsek kong kakig sa iya. Sabay lo. Gusto ko sa ngakson. Kagisiling okay lang. Bisan pa nga malita ko pang hilabtan niya. Huh? Hindi. Ano ini? Oh my God. Ano bang nagkakatabo sa akon? Oh, ba? Well, kanami sa music. Let's dance? Dali ay. You light up your smoke. Naman gumagalaw, ngunit isang araw nakita kita. Abi mo, hindi ako makibalong magsaot, ha? Dancer ko yung sang una, toy. Maayo gali sa mga sahod. Hindi bastos ang style niya. Very graceful sa mga sahod. Sexy. Pero hindi bastos ang dating. Pag nakita ko ang kalabanan ng mga lalaking ngari din, ang mga mata para kay tansya. Makita ko gid sila mga matang pagdayaw sa iya. Kagari naman, yung hinali naman yung nag-init ang ulo ko. Ang mayo pa, hagaron ko siya sa platform sa higas ng baybay. Dito kami mapadayon sa pagsaot na. Tugin pamalas na ako sa saot. Ang mayo pa, ubawang kong nasuksok ko nga sweatshirt. Hala, kinuban niya niya sweatshirt. Kag makita ko ito ka na. Hala, katipsol. Kanamay kapon, kag stikan. Yes! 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 Nag-enjoy ka siya sa pagsaot. Ma, ang mga babae sa palibot halos nagatulog sa iya. Kag daw ginakilig, samtang nagalantaw sa iya nga nagasaot, nga wala sa ginasukso nga kung ano sa ibabaw. Ay, ano ko yaman? Ito na init ko sa mga babae nga nagatulog kay Alden, ah. Ito ko namin taslupon sa ilang mga kalimutan. Ay, ano ka? Hala, nabasa kami sa tubig na naghalin sa kundiin. Uy, nag-change nagla music ko. Kaginsan to sa ginhimo nila nga pa-shower sa tubig sa dance floor. Nagka-enjoy gid ang katamaan. Amo nagalain ni subong ang pag-trend. Amo na yun ang uso sa mga dance floor. Bago naman yung strategy sa pagkuha sa attention sa mga customers. Wow! Hala, pero tigid ang kadlaw yaho. Nagka-enjoy gid siya. Bisang basa na kami katama. Hala, una nga beses ko pa lang siya nakita nga amo sini. Oh my gosh! Kagwapo gid sa iya, ah.
Ako ba sa itughan ko? Ay! May! Hala! Nag-shower naman? Kari ka. Hindi. Kinagos niya ako. Hala! Kinatulog niya ang pipi ko. Halukan pala niya ini. Naghihinog niya ang mga tao. Nalipay naman sila. Pinagbabasa naman kami luwat. Ma? Nagkontak ka sa pagsaot. Let's go. Bahalin na kita, Dre. Sige. Pa, ginduwa niya yung sweatshirt sa akon. Isuksok na. Naibalangin nga ginatugnawan ka. Sige. Salamat. Isuksok ko na ini. Ara na. Okay na. Forget what happened. Bullshit tang siya. We both know what happened. Kagusto kong kalimtan mo ito. Hindi ka mag-ilusyon sa ako. Ano? Ikaw ba lang nagsugod? Kay nagdumdum ka nga mapasugot man ako kung gindayon mo? Ikaw ang nag-ilusyon, no? I said forget it. It's nothing. Isa pa. Ikaw mangyapon na mahuyan. Kung ipadayon mo ining senseless nga topic kayo ni. Ano ang buot mo silingon? Come on. You really want me to tell you? Ano naman, ina? You are not dancing with me. You are trying to seduce me. Gali. Hindi. Isumbag mo ako? Dara ka na. Mauna ako sulod sa iya sa cottage. Kinakautan ko ikaw, Alden. Sugod bungas. Hindi na ako magpakighambal sa imo. Bahala na kung mapanos ang laway ko. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Connie, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Mando, sang kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar.
Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break?
Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo kabala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami manini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Important good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli.